Ang naiiwang bango ng kalamansi o ang pagtanggal bakterya ng antibac? Hoy, misis! Paano kung gusto ko both? Sa leading liquid brand, kailangan ko pang bumili ng dalawa? Hoy, misis! Magpaka-smart na tayo with Smart Dishwashing Liquid. May bango ng kalamansi at bisa ng antibacteria in one patak. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Ang galing-galing! Smart Dishwashing Liquid. Kalamansi na, antibac pa. At sa presyong mas abot kaya versus the leading liquid brand. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Huwag magpadala sa mga maling akala. Di mo lang alam itong sarap ay kayang-kaya. 8 at 8 lang, 8 at 8 lang. May Coca-Cola ka na. Para sa sarap na kayang-kaya. Para sa sarap na kayang-kaya. Cola, 8 lang. Coca-Cola, may Coca-Cola ka na. Para sa sarap ng Coca-Cola. Para sa sarap ng Coca-Cola. Ocho lang, Coca-Cola. May Coca-Cola ka na. Coke 237 ml, 8 pesos lang, SRP. 8 pesos SRP lang ang Coca-Cola. Kickstart your afternoon na. Oras mga kasama, Philippine Standard Time, alas 8:48. Mga kasama, pabalik na diri sa aton nga pagpangalagad. Medyo excited na ako, Radyo Managi, sa aton nga tupiko nga pag-istoryahan. Sa bulig lamang madugay kay dako ini nga bulig sa mga kauturan naton, especially sa mga wala na kayong shinde. Wala sila kabalo na nuwang ila nga dapat himuon. Istoryahan naton inadari sa aton nga pagpangalagad. Intimidate ako kay Doc, kay Doc, okay lang. Kubong nakalab. Nakulbaan ka, kami beer ka sa mga white nga love gown. Oo. So, kaya ako nakadaan sa pila ka tuig, Doc. Anyway, aton ini pag-istoryahan ang ining Project Angel Stroke program. Boringer Engelham. Congratulations sa Suno sa maayos. Oo, ang ang Acute Stroke and Thrombolysis Workshop, second Western Visayas Stroke collaboration. Kaya kadamo sa mga kauturan natin actually ginadala sa ospital. Kung aside sa mga blood reports na makita natin, Radyo Managi, yung mga nagkita mo kisa wala nagakulag kisa hindi nadala nila kag makuton mo na stroke to. So ibaloon natin paano malikawan ang ginatawag na stroke, Radyo Managi. So may mga katigulangan actually habang sa mga doctors natin hindi lang kuno para sa tigulang ang stroke. Tandaan nyo gid na. Wala sa mga ginapili nga edad. Yes, first stages ng stroke. Kadalo ka na karon kay isa bala doc, why man do may joke na kama. Baka ano na yung klase ka stroke? May stroke sa wala kag sa tuo, may paralyze ang amo ni. Nagakiwi ang baba. May amo na. Tuod na, may mga mild stroke. Wala kita na again man sa mga kaparentihan naton. Storyahan naton ina dere para mabuligan ka mo. Paano ina matapna, ma-prevent, paano pag hindi na nga ti mangin maayo ang inyong lifestyle. Ngayon din nyo na ina maagyan. Oo, kag maathag man ang mga myths bala sa mga stroke nga abi naton kung amo na siya gali hindi gali. Upod naton subong nga aga si Dr. Ryndell Alava, ang head sa Western Visayas Medical Center Stroke Team, kag si Sir Alvin Earl Sales, registered nurse member sa WVMC Stroke Team, kag si Ma'am Cheryl Aponte, registered nurse. Ma'am and sir, good morning. Welcome sa RMN sa ding special. Upod ninyo si Radyoman Marjorie and Maggie or double N na lang para mas sumapos. Mayong aga. Mayong aga. Mayong aga sa tanan kag sa mga nagapalamati sa inyong program kag we would like to thank you sa pag-invite sa among stroke team sa sining programa sa buong aga. Oo. Radyoman Marjorie, notice mo nga itong bulan, subong sang Oktubre, do kuan kita, puno kita sa mga medical practitioners na nagligad, doktor man, subong doktor. And we are glad nga isagid ya ka eksperto, kumbaga, sa atong nga topiko nga itong nag-iimbitar subong aga. First, discuss naton, walaan ko nga may mga idea naman naton nga mga kauturan, pero mas manami gid kung mabatian naton inihalin sa eksperto. Dok, ano ba lang ginatawag naton nga stroke? Okay, so ang stroke amo na siya sa amon nga mga neurologist ginatawag namon nga brain attack, no? So kung may ara sang heart attack, May may ara man sang ginatawag na brain attack. So basically kung magsiling ka na stroke, ang diferensya dira sa brain. Hindi na saligin na stroke sa kaging heart attack. So it's a brain attack. So ang gakatabo kung ma-stroke ang isa ka tawo, nagahinay or nagahina ang pag-circular sang dugo dito sa mga ugat sa iyang utok. Tungod kay ang
ugat, pwede nga may nagbara. That's one kind of stroke, ang ischemic stroke. O kung ang ugat naglupok or nagbleed. So that's what we call as hemorrhagic stroke. So matotal ang effect sina since ang dugo why dito makailig, why ma-deliver sa parts ng brain nga naga-control sang aton lawas. So kung ano nga bahin sang aton nga brain ang madulaan sang supply, amo na siyang ma-stroke, amo man na ang mabatsyagan sang aton nga mga pasyente. That is why gali doc nga kung ma-stroke ka, kay di ba hambal mo sa bahin sang brain, for example, lain di nga bahin sang brain nato, that is why kisa ang hap sa lawas ga paralyze, kisa ang guya, amo na, depende sa function sang utok nga giniguan niya. That is correct. Kaya ang aton nga utok, amo nang ga-control sang aton bilog nga lawas. So mayara kami siyang actually acronym or do isa ka dali tandaan. Hapos nga, pronounce doc? yes. So, hapos lang para mahibaluan ko isa ka tawo na stroke. Daw screening. Ang ina siya nga word amo ang FAST. F-A-S-T. Okay. So F stands for face, facial asymmetry. So nagkiwi ang iya kuya. Okay. A stands for arm. Ang iya kamot nagluya, hindi niya ma-alsa. S for speech. Meaning nagpukol lang iya panghambal. And T, which is the most important, is time. So meaning, kung ang isa ka tawo na stroke, importante kit nga madala siya dayon sa ospital. Kay pwede pa siyang matagaan sang bulong para mag-ayo ang iyang stroke. May iban wala doc sa stroke victims massage or therapy tawag na kay sa nabalaan ko ang tiya ko before na stroke pero mild lang amat-amat na siya balik basta Maka-recover na siya, may Doc, gali or may mild? depende sa igo mo doc. Yes, ang recovery sang isa ka tawo nga ng stroke nagasugod halin sang pagdala sa iya sa ospital. So depende, the faster nga madala siya sa ospital nga capable nga magbulong sa iya, the better is the chance nga mag-ayo siya sing madasig. Ang pag-ayos ang isa ka tawo nga naga-stroke, dakogit nga bagay ang kung anong grabe ang iyang stroke. So kung mild lang ang stroke, dako man ang chance nga maka-fully recover. Kung severe ang stroke, most likely may aragid siya sang disability. Okay, storyahan nato ang stroke kay balaan ko sa mga nagpapati subong isa sa akulbaan ka man radyo ng Marjorie, especially sa mga ginapanghimo naton, activities naton, ang mga pagkaon, yung ginapangkaon naton. Dok, paano balang malikawan sa atong mga kauturan ng stroke kay balaan ta wala ni may ginapili nga edad? So actually it's a lifestyle disease, no. So kung you have a healthy lifestyle, lesser man ang chance or risk nga ma-stroke ng isa ka tawo. So base sa pagtuon sang mga neurologist sa bilog ng Pilipinas, na-identify ang mga risk factors nga lifestyle risk factors nga pwede nga makabutang sa isa ka tawo sang mas mataas nga risko nga ma-stroke siya. Mayara sang modifiable kag non-modifiable. Meaning sina ang pwede may mahimo ka kag sang wala kasing may mahimo. So sa mahimo ka, high blood, no? So ang isa ka tawo nga may taas ang iya blood pressure, mataas man ang risk ka ma-stroke siya. Ikaduha, diabetes, no? Kung hindi makontrol ang diabetes, pwede magtaas ang risk nga ma-stroke. Ikatatlo ang pagtaas ang iyang cholesterol, no? Cholesterol, kaya ang cholesterol nagabarain na siya sa aton mga ugat. So kung mabarahan, hindi makailig ang dugo, pwede nga ma-stroke. Ang pagpanigarilyo, kag ang pagsobra nga pag-inom sang alcohol. Of course, yes. Alcoholic drinks. Kag stress, no? Pwede man. At ako ang stress, doc, ang dako man ang factor niya nga maano ka, ma-stroke. Ay most of the time, di ba brain ng Yes. Ang stress dako ang effect niya not only sa stroke kundi sa bilog nga lawas naton because damo siya sang effect ka mga pwedeng maka-increase ang certain levels ng chemical sa body nga maka-increase gid sang risk sang stroke. Yung mga wala lang hindi nagali maka-stress radyo man lagi kay basi ma-stroke ka bala gulpe. Amo na balila doc isa nga basi sobra mo ka ugtas kag da matumba ka lang wala pilas. Nay mga common terms nga mabatian mo bala sa sa mga layman's term do muna. Docs, going back sa nakabal mo man nga kumbaga sa mga wala ka naman mahimo, iya. Of course, wala ka mamahimo sa aton edad. No? Kaya samtang nagaedad kita,
nagataas ang risk nga ma-stroke. Usually, mga lalaki, higher ang risk ng stroke kung less than 60 or less than 50 years old kaysa sa babae. Pero postmenopausal, usually pareho na ang ila risk factor. Okay. And kung ano pa niya, Doc, talking about mga warning signs, kumbaga, nga daw, may risgo ako sa stroke, anong dapat ko himuon? Well, usually if you have the risk factors, that's already reason enough. Amo na ang rason nga kinanglan. You have to be careful of your lifestyle, kakinanglan tumaron ang mga bulong. So kung may high blood, may diabetes, mataas ang cholesterol, kung nag-inom ka sang bulong, kag nag-improve, nag-lead ka sang healthier lifestyle, lesser ang risk mo ng stroke. Amo na siya gintawag na stroke kay gulpi lang na. Usually wala na sang warning. May mga condition nga ginatawag namon transient ischemic attack or do mga mini strokes kung sa diin ang isa ka tawo may ara siya sang mabatyagan nga pagpukol sang panghambal, nagluya ang iya pihak nga lawas, nagbinhod, pero nagabalik siya. Nagabalik siya sa sulod sang nagakadula siya after 1 hour. So transient lang, no? So ina siya posibleng ga-warning kag posibleng pag-proceed sa completed stroke, ma-kompleto ang stroke kung hindi siya makaan sang attention. Pero in general, ang stroke wala gid siya sang warning. That's why ginatawag siya stroke. Sudden nga onset sang focal neurological deficit. Meaning gulpi nga pag-abot sang pagdula, sang pag-andar sang aton nga brain function. Kanto kita, Doc, before naton itagaan idea mga kauturan naton prevention, paano tapnaon pwede mo mapatpat sa amon isa-isa kami gamay nga explanation, medyo medical na dagali po ulo na. I mean, ano ang mga klase ng stroke ba lang? I mean, may mga technical term like, di ba, may mild stroke. Ano na siya, Doc? Kasi kumbaga may stages na bala. Pwede mo mapatpat para sa mga may idea kami nga, ay, ang stroke kini amo ni. Kimi kilala ako, Doc, actually, kag nag-guest naton radyo man kaapat na siya ma-stroke. Kag ang sa may molo na blang may martial arts, kaapat na siya ma-stroke, Doc. Kag buhi pa siya. May iba niya nga, kaisa lang ma-stroke, patalgid. Pwede mo mapatpat ano nga klase, stages sang stroke para may idea ang atong tagpalamatin. So ang mild, moderate kag severe stroke, amo na amon gina-explikar sa mga layperson, no? Para madali maintindihan. But may ara na siya sang balasihan nga gitawag siya mild, kag moderate kag severe base sa pag-examine namon sa amon pasyente. May ginatawag kami nga National Institute of Health Stroke Scale. Isa na siya ka scoring system kung sa diin sa amon pag-examine kung mataas ang score sang pasyente, severe na siya. Kung medyo manubo, mild din na siya. So, it always follows nga kung mild ang stroke sang pasyente, gamay malang na nga bahin sang brain ang naapektuhan. So, kung gamay nga bahin sang brain ang naapektuhan, dako ang chance nga makarecover siya. So, kung maski kaapat na siya nga na-stroke, pero puro mga gagmay nga bahin sang iyang brain ang naapektuhan, posible kung kaisaway kami makita nga diferensya sa iya. Kung dako nga part sang brain ang nadulaan sang blood supply or dako nga ugat ang naigo, dako man na siya ang epekto sa pasyente. So, gisa, hindi kahulag ang tuwang lawas, hindi kambal, hindi katulon, bedridden. Kung kaisa, kung very severe, lalo na kung hemorrhagic stroke, may bleeding sa brain, kag damo-damo ang dugo nga nag-awas, pwede nga insigida, dira sa ER, pwede nga amo nang ila ikamatay. Okay. Okay. Kanto naman kita, before natin i-discuss mga kasama, no, kung ano bala ang mga dapat inyong himuon, mga first aid, before nga kisa, kung layo bala inyong lugar, di dali makabot sa ospital, ang mga dapat inyong himuon. Later, discuss natin nina. But first, kanto kita kay Sir Alvin. Sir Alvin, kay ang ining stroke management team sa Western Visayas Medical Center, actually, bisan kita ganit diri sa media, do bago lang kami bala kabalong, may aragal isang stroke team dira sa may Western. Sir, as you have mentioned sang kainang ikaduhan ninyo ini nga tuig, paano ninyo, sir, na naisipan nga magtukod sang stroke team dira sa may WVMC? Actually, in the past several years, madugay na nga nag-handle gid man kita sa mga stroke cases with the persons like Doc Alava and some of the other doctors naton. But it is only in the past 2 years where nakakuan kami, nagkaarap sa ginatawag na association with another neurological institute, ang PRASAT. Tapos, from then on,
napadala naton sila si Doc Alava, si Ma'am Cheryl, nagkadto sa Thailand, kag dito naka-training sila actually. Kag dito nakita kung ano ka-importante nga magkaara sang isa ka established na stroke team sa isa ka hospital, labi na gid sa isa ka pampubliko nga hospital nga nagkasigilang baton sa pasyente. Siguro balaan nyo man nga by reputation ang aton nga hospital, ang Western Visayas Medical Center, may ara kita sa ginatawagan no refusal policy kag Yes, stress. Wala kami kapangindi sa mga pasyente bisa ano nga cases. And katamaan sa mga cases nga na dahil sa mga stroke cases naton. And so far, kulang kami sa tusang ginatawag na pasilidad para nga ma-handle na siya properly. But tungod sang bulig sang pares natin sang Bollinger, pati na sang Prasat, na-establish naton ang stroke unit sa WVMC. Although, hindi lamang kami ang may-ara sina. Nagkataon nga may-ara man ang iba naton nga mga hospitals na pinigyan ng private hospitals ta. But, much recently, it is only now nga ang isa ka public hospital nagkaara sang stroke center gidiya, which will specifically deal with our stroke patients who come to us. Oo. And specifically, pag idrasyon Marjorie, kay iti, siyempre, ang baga ni Sir Alvin, nga kalabanan sa may stroke unit, may mga gamit, private hospital. So, we are glad nga may ara sa Western, kaya ang ginakater git sa Western, those nga tibalaan tamang nga medyo wala git sa kabuhi. So, Dinadaan sa case kung magsulod ka sa Western, ti isa pa naka-concern man daw, kaya ti, ang Western, di ba, radyo man lagi nakasulod na kita dito, medyo kulang gid man sa pasilidad. Paano ina, Doc? si Sir Alvin, Kay Sir Alvin. Actually, kung sa kulang sa pasilidad, nagakulang kita sa pasilidad tungod nga sa katamo sa ating pasyente. Oo, ratio, no? Ang ratio gid naton sa pasyente naton. But ang amo niya nga mission sa hospital, despite the burgeoning numbers of patients naton, we cannot refuse them. We have to give them the best service that we can. So, may ara kita nga ginatawag, gina-classify naton ang patients naton, ang mga pasyente naton nga kinahanglan gid i-admit. Kag kinahanglan unahon. Tapos may mga pasyente man kita nga pwede makahulat-hulat. So, dira nato na ginapatpat kung sino pala ang natagaan na ng serbisyo nga dayon-dayon, tapos sino naman ang pwede makahulat-hulat. Angan pa, case to case. Case to case, gid na siya. Oo. Pero when it comes naman sa medication and support, so far may ara kita subong amo na ang RTPA naton na sa una hindi kina available. Pero sa subong available na ina siya sa aton sa Western Visayas Medical Center. Oo, kanto kita ni kay Ma'am Cheryl, registered nurse. Ma'am Cheryl, pwede mo ma-share kay Bali Sir Alvin, ikaw naka-seminar ka gid sa luwas ng pungsod. Angot sa, syempre, ang kaimportansya sa mga stroke management team sa isa ka hospital. Ma'am Cheryl, pwede mo ma-share sa amo ng Kung anong ginkanto kag para may idea man kita dire. Sige, grateful kami last year kay blessing gid nga nakakagto kami sa Prasat. It's in Bangkok, Thailand. So, ang Prasat is really a neurological institute. So, specialty gid nila dito yung mag-serve sa amo nga bahin sang stroke. So, 5 kami sa dito naglakat. So, dito discuss ang mga different services sang stroke. So, na-inspire kami. So, when we come home, naghatagid kami sa idea sa aton nga management so we can also develop our own stroke unit and all our stroke services ma-establish naton sang insakto man para sa hospital. Thank you. Ang na-mention namo na ginay, by the way, no, batin ko lang, ang aton nga text line, pwede ka mo dira ka text sang inyo mga pamangkutanon nga kaya naton sabton as of the moment, Radyo and Marjorie. Sige, thank you so much kay Ma'am Cheryl, no? Kadto balik kita kay Doc Ryndell. So, Doc, istoryahan naman naton, especially sa mga nagpamati, siguro subong sa mga far-flung areas. Kag na-mention mo naton halos linibo ka mga pasyente sa stroke at nato dira sa may Western Visayas Medical Center. Ano bala, Doc, ang dapat himuon sa aton mga kauturan, mga nagpamati subong kung ang isa sa mga miyembro sa aton pamilya na stroke, especially kung layo pa ang lugar. We understand mo dapat insigida kay sa fast ganit time importante.
insigidad madala sa ospital, pero paano kung layo pa ang lugar, hindi dali-dali makalabo sa ospital, anong dapat Like nila pa ka kilometers, Oo. mga haniway, kalinog, or like haniway, mga ibang pagid nga banwa, Dok. Like gid. Oo. Yes. So that's amo gid ang isa sa mga challenges sa management sa stroke diri sa aton nga lugar, no, kay tungod sang distansya. So that's why amon nga advocacy diri sa Western Visayas Medical Center stroke team nga mapaabot namon ang inisyang kausa sa mga district hospitals. So that's why last year nag-put up kami sa Western Visayas Stroke Collaboration. That was the first time. And then this year we had another Western Visayas Stroke Collaboration. Kaya ang gusto namon nga ipaabot sa mga district hospitals, sa provincial hospitals, nga kung isa ka pasyente nga may stroke, kinahanglan ready sila, trained sila kung anong ila himuon during that time of emergency before nila i-transfer sa amon. So most of the time ang importante gid is ma-diagnose anay. Mahibaluan nga stroke gid man ang ara, no? Ikaduha, kinahanglan ma-check nila nga stable ang ila vital signs. Depende kung ano nga klase sang stroke, may ara sang ischemic kag hemorrhagic kag ang pagbulong nagakalain. Lain-lain man. So mahibaluan mo lang kung ischemic kung hemorrhagic kung ma-CT scan ang pasyente. So kung sa inyong lugar may ara sang pinakamalapit nga ospital nga may CT scan, importante nga madala siya dayon dito kag ma-CT scan. Agud to mahibaluan kung ano nga klase sang stroke may ara siya. Kung ischemic siya, may mga blood pressure kag may mga vital signs nga dapat i-maintain. Kung hemorrhagic, dapat may ara man. So ang practice nga ginabutangan sang bulong sa idalom sang dila, ang isa ka pasyente nga may stroke, wala ina siya gina-recommend. Agud to nga tungod kay kung maghatag ka sang bulong pang panaba sang blood pressure, pwede nga ang blood pressure magnubo katama, kag ina siya makapagrabe pa sang stroke sang pasyente. So once nga ma-CT scan ng pasyente, kag ang iyang stroke abi ischemic, kinahanglan dal-on siya dayon sa Western Visayas Medical Center. Sa sulod sang hindi magsobra dapat sang 4 kag tunga ka oras halin sang na-stroke siya. 4.5 hours. Nga tungod kay sa sina nga period, may ara sang bulong nga pwede mahatag sa ugat sang pasyente. Nga pwede matunaw ang bara sa iya brain kag dako ang tsansa sa 40% sa mga pasyente nga matagaan nga mag-ayo gid sila kag wala sila sang deficit. So ining bulong na mention na kay na ni Sir Alvin amo na ginatawag nga RTPA. Sang una ining RTPA available ini siya pero mahal. Ang presyo ba 80,000. 50 to 80,000 subong daw mga 50 na lang. So, kung magkadto sa hospital, ma-CT scan, makita nga ischemic stroke, within 4.5 hours halin sang na-stroke siya, pwede matagaan. Ang paghatag, depende sa bugat. So, kung kinanglan isa lang, so that's 50. Kung kinanglan 2 ka bote, that's 100,000. Fortunately, ang DOH, nakahimo sila sang programa nga ginatawag nga Strokes Medicine Access Program nga naghatag sila sang amo ni nga bulong libre sa mga government hospital sang 2016. So atos nga bulong nahatag namon sa amon pasyente libre. Kag tanan namon nga tatagaan nga pasyente nag-alayo sila wala sang may nabatay. After naubos tong bulong, ang initiative sang Western Visayas Medical Center tungod kay nakita nila ang benepisyo, ang ospital na namon mismo ang nagbakal sang bulong. Kag right now, we have medicines, ang RTPA sa amon hospital, libre sa mga pasyente nga nagakinahanglan. Di kayo damo abi na dalangan na stroke abi Dok radyo man magi. Ano na siya depende sa depende sa iya nga case kung ano na gid, kung dalapatan na gid. Number 1, 18 years old and above. Number 2, ang stroke niya is ischemic stroke. Number 3, the most important, dapat sa sulod sang 4 katunga ka oras halin sang na-stroke siya, ara na siya sa ospital. Oo, kay para nga kumbaga maagapan para sa emergency. What if maglapaw siya, Dok? For example, sa Kalayuon. What if maglapaw siya? Binabiyahe siya sa Joaquin, Pasiti, dire, and then, or ibutatan na lang, Antique, although pila lang ka oras. Kag, kina-stroke pa siya, maagi pa siya sa ospital. Ang matabo, kung maglapaw, what will happen? May another pakita dira nga remedy option. Base sa mga pagtuon, kung maghatag ka sang bulong sobra na sa 4 sa tunga sa oras, wala na sang benepisyo. Wala na epekto sa iyo. Wala na. Mas lesser ang benepisyo or wala na sang benepisyo
kag posible pang may side effects. So importante kung ma-stroke, wala pa malabot ng 1 ka oras, dal-on na dayon sa 1 ka ospital nga malapit. Okay, at least balaan sa atong mga kauturan nga nagapamati subong hindi na kami magpalapaw 4.5 hours no para nga mabuligan pa inyong mga pasyente kag anyway may kuha naman subong yung mga ambulansya man kada banwa pwede sila makapangayos ng bulig kung makingagaw dala sa Western. So hindi na sila magulat 4.5 kinahanglan insig idagid. Oo. As soon kay the earlier nga mahatag the better kay kung mas maaga mo siya matunaw ang bara, mas lesser ang mabilin nga disability. At Doc, di ba 4.5? Maabot sila, di ba? I-determine pa na kung na-stroke man o hindi. Di ba may maagi pa na siya nga test? So maagi pa na siya sa ospital. So dala na siya sa ano niya? Okay, Doc, isa to dira ka mahiguan sa haso. Yes, so amo na ang amon nga ospital, no? We have a stroke team. Pagsulod na da sang pasyente, may ara na sa matanaw, tapos eksaminon, tapos tawag na dayon sa doktor, itulod na sa CT scan, tapos pag na CT scan, tanawon kung ischemic, ready na dayon ang bulong. Okay. So that's the importance ng amon nga stroke team. We are a team that works together. Kagkabalo kami kung ano gid nga ang dapat himuon kay ginalagas namo ng time. Ang amon door to needle time, meaning halin sa pagsulod yo sa ER, pakadto sa paghatag sang bulong needle is about 65 minutes. So quite fair kay ang usually ang average nga door to needle time sa aton di mga 40 plus. So ginatingwaan gid namon nga improve na sa bulig man sa mga team. Oo. Pamangkot aton istoryahan naman radyo Marjorie ang myths, no? Sa stroke. Kita-kita pa na sa Facebook nga, kung may ara ko nung sang na-stroke sa inyo, ang inyo obrahon is i-prick ang inyo nga punta. Para matuloy ito niya. Para sa social media. Yes, para kuno Dok, kung magwa ang dugo, magwaon mo gikano ang dugo, parang cycles ang dugo kano sa imong lawas. Medyo maka-flow mayo. O mga do makaginhawa mayo. Maka-circulate siya mayo because ginpa Suno, kumbaga, Dok, true na or hindi mo pa confirm din clarify. So wala inasang kamatuoran kag hindi na siya makabenepisyo sa aton pasyente. Oo. So, hindi na siya rin yung paghimuon kay hindi na makabulig kag hambaga ni dal-on gilayon sa doktor. Isa pa gid Dok, hambal nila kung na-stroke kanu butangan mo sang tubig ang tiil sang pasyente. I don't know kung warm or cold, hindi ko basta nabatian ko lang na siya Dok. Is it true? Makabulig ina siya. Wala man inasang kamatuoran, no? So hindi man ina makabulig sa aton nga pasyente. Just make the patient comfortable, make sure nga hindi siya mahulog, check ang iya blood pressure, no? Kung ara na siya sa ambulansya, butangan siya sang oxygen, no? Kag kung kabalo ang mga emergency response team magbutang sang dextrose, pwede siya nga butangan na sang dextrose samtang gina-transport pa kadto sa ospital nga may CT scan. Oo, okay. At least na klaro, Radyo Marjorie, kay balaan mo kisa piling nila sa uma pagka nabutangan nila sang tubig sa tiil, na break daw, feeling nila hindi na kinahanglan, okay na guro. Na kasi mampawan man ni dugay-dugay. Amo na pala. Ang isa lang ka posible nga bagay nga pwede siguro nga makahambal ako nga benepisyo ang pagkuha sang dugo, no? Kung ang pasyente may diabetes. Kung may establish na siya nga may diabetes, kag nagatumari siya sang bulong para sa diabetes, kag nakita niya bing nagatulog ang pasyente or hindi mapukaw, pwede kag kabalo siya mag-check sang blood sugar. Pwede niya i-check ang blood sugar kung normal o kung mataas o kung manubo. Kaya ang isa man sa mga stroke mimicker, meaning isa ka kondisyon nga pwede nga makapresentar daw stroke kung magnubo ang kalamay sa dugo. So kung hypoglycemic siya, less than 80 bang iya blood sugar or less than 60, pwede nga base nga nagtulog lang kay nubo ang sugar, hindi kay na stroke. Okay, importante kid. Nami gilatong discussion ng mga naka-line-ups kita radyo man isa na biling nga oras naton Dok. Pwede mo ma-discuss any prevention na para klaro sa aton nga mga kauturan. Ang inyo daw lang mga bad habits. Wala radyo man magibanta ko do guilty kita diri nga duwa. Dok, pwede mo mapatpat paano likawan ang stroke? Anong mga specific kapag kaon? Amo gina pinaka mabudlay sa tanan kiti tawo balay human as we are mahilig sa pagkaon di wala radyo man. Bisan bawal kisa ketigyap. Anong mga mas kumbaga bala at risk ka kung amo ni permi ang gina-consume mo kag activity mo daw pwede mo mapatpat sa amon. Well, kung may high blood,
kag may diabetes, so usually gina-avoid nga, gina-advisean nga hindi magkaon sang mga maasin nga pagkaon, mga mamantika, high cholesterol nga mga pagkaon, kag high ang sugar nga pagkaon. So kung ka panigarilyo, gina-advise nga maguntat sang panigarilyo, kag hindi magpatama sang inom sang alak. Oo. Mag-exercise, at least 30 minutes every day. Tapos avoid stress, kinanglan may tinion para nga magpahuway ang lawas. So basically simple lang. And then kung ano man ang bulong nga ginahatag para maintenance, kinanglan tumaron gid ni regularly. Sa akon nga obserbasyon, kalabanan sa mga pasyente nga naka-acute stroke or naka-stroke for the first time, at itong mga pasyente nga ginbayaan nila ang pagtumar sa ilang mga bulong. Bubulungin kampante sila kay they thought nga daw okay na sila, Doc. Correct. Oo. How about sa mga baboy na bala, Doc, kag ano? Sa mga ginakaon bala na, Doc? At para sa mga minimize pan bala sa mga nagahumati kag namon. Oh, Doc, ang mga sa pagkaon naman niya, ano ang mga pagkaon nga kung magabla mo sobrahan ka, do ka magdududu maigo kagid bala? Aside from sweets and... Kaya di ba ang high blood, Doc? May kilala kami ganin nagkaon lang po sa Sara, daw pag-responde radyo magigidrive ka muna yun. Kaya kuno, inom nga sila, Doc, before sila magkaon, style nila, kita ko nga inom anay sang daw pampa, daw maintenance. Or ang iba naman, ang wala kaon, damdaman mo, makaon sa damo-damo, nga talaba kag tapos nabulong, inom niyo lang daw yun, kag okay na. Pwede na, Doc, okay lang na yan. Hindi pa napapasaway, Doc. So, everything in moderation, no? Pero, meaning kung magkaon ka man sang unod sang baboy, sang baka, kung magkaon ka man sang mga makolesterol nga pagkaon, gusto mo tilawan lang, pero gina-encourage nga, gina-discourage nga magkaon gid sang damo-damo. Tilaw lang Tapos, ang pag-inom sang bulong, pagkatapos magkaon sinati, it's not, ang stroke is Okay, common na ginobra sa kalanaan, asin tama ginaka-common. Kaon anay, damo-damo, okay lang may balon ko di bulong. Or iban, bulong anay antes magkaon, hindi na siya effective, Doc. Yes, so, kinanglan, kay Tiyo, wala man na naganubo ang cholesterol sa isa lang kapag inom sang isa ka bulong. No, so, kinanglan, eat in moderation, exercise, and then drink your medicines. Oo. Istorya natin, before kita mag-end sa ato na discussion, ang mortality rate, sa isa katuig, pila ang makita niyo, rough estimation, or if you have the data, Doc, sa makita nato ng mga stroke patients sa Western, kag ano ang kalabanan, sinadra, ischemic, or hemorrhagic stroke? So, since 2017, 2018, and middle of 2019, ang ma-admit naman nga stroke patient is more than 1,000. So, 1,001 to 1,200. Ang ischemic is about 60%. Ang sina nga mga pasyente, kag ang hemorrhagic is about 40%. Most of the patients nga who do not survive are the hemorrhagic stroke patients. Kaya amunin sila ang grabe na kung dal-on dito sa amon. No? So ang mortality is about 40%. Sa amon mga ischemic stroke patients, it used to be nga ang mortality is about 25%. But since we put up the stroke unit, and then may ara kami sang thrombolysis, nagnubo na siya sa mga around 18%. Ang 1,000 to 1,200 nga number na is per year or from 2017 to 2019 na Per year. Per year. So may ara kami sa mga about 3, on the average 3 to 4 stroke patients a day. So, importante, Doc, talagas naton. Kaya ang iba't iba, ang ilang nga patients, kaya may mga lapit na sa muna, ang iba nila may naagyan na nga muna, mild lang. So, anong galing ng mga, ang ginabakal na nga mga aparato sa side sa thermometer, blood pressure, BP check. Ano pwede wala sa balay, Doc? Nga pwede, para somehow, if in case magamit nila or mamonitor nila. So, tanan nga pasyente nga may ara sang high blood, dapat may ara sang blood BP aparato sa ila balay. Okay? Tanan nga pasyente nga may ara sang diabetes, may sugar monitoring device sa ila balay. So, basically, amo man lang na, kung gusto mo, you have to have a weighing scale para ma-measure mo imo weight regularly para sa imong body mass index. So, basically, BP is the most important. Oo. Thank you, Doc. Wala mo kami di sa Kailan ba siya, Doc? Ano? Kapabali, Doc.
Tubis na kabudot na. Ikaw pa God. Pero nag-workout kami subo para nga bisan pa. Namin sa ay typical na Filipino tapos workout na dito sa Kalanaan. Pero exercise na. Oo, exercise na kami. Kay sa edad naman actually, doon medyo aware na kami kay hambal nila daan pag abot mo kuno 30, layo pag-awa daw. Pag abot kuno 30, daw maguruwa na kuno ang maturukal na kuno masakit sa lawas. At isway nga subong duga bahar-bahar Especially na ko ng kami. lifestyle, wala pungko lang, tapos wala physical activity, medyo Oo, sa nature ng work bala kong kisado. Daw mo na kisa nga daw medyo ano man, gapangita man kami Conscious na. Oo, conscious na kami. Oo. Oo. Anyway, Doc, panugyan mo sa mga nagapamati diri subong nga pareho sa amon kay ang stroke wala may ginapili nga edad. Ano nga panugyan mo sa atong mga kauturan para malikawan nila kagati malikawan yung mga pasyente kamo ni Doc sa mga masunod nga adlaw kay sa future radyo man magi may kantanan sa stroke. Sa aton mga tagpalamati, mayong aga, ang stroke is a condition nga preventable. Pwede gid naton ini siya malikawan paagi sa pag-lead sang healthy lifestyle. Kung mayara kita sang mga medical problem kapareho abis ang high blood, diabetes, mataas ang kolesterol, pwede gid ini siya naton makontrol paagi sa pagpili sang aton pagkinakaon kag sa pag-exercise. Kung nagapanigarilyo, gina-advise nga maguntat na sa pagpanigarilyo. Kag kung nagainom sang ang alcoholic drinks, buhinan or buhinan ang amount of alcohol nga ginainom nila kung hindi nila mauntat. Sa mga na-stroke na, importante gid nga ang stroke emergency kinahanglan dal-on gid sa pinakamadali nga tinion ang isa ka pasyente nga na-stroke sa isa ka hospital nga mayara sang CT scan, sa isa ka hospital nga may kapasidad nga mag-manage sang ini nga mga stroke. After ma-stroke ang isa ka pasyente, gina-encourage ang mga pasyente nga still mag-lead sang healthy lifestyle. Kay tungod ang stroke pwede ini maliwat. Kag sa mga pasyente sa ilang mga pamilya, hindi ka mo madulaan sang pag-asa kay damo man sang mga pasyente nga na-stroke nga nakabalik sa ilang normal nga buluhaton after sila ma-stroke. So, There's hope. there is hope. There is hope. Ambal niya nga kung na-stroke ka na, muna gani ibalagas ko pumangkot, ito na-stroke ka na, dapat healthy living, tanan-tanan in moderation na, kagang mga, kung gisa dabi, ara man dabi sa family mo, kung na-stroke, dabi radyo man magi, bala mo na-stroke na siya, tapos namit-namit ang kaon mo sang lechon sa atubang niya, nga ti, tuma na bala, I mean, dapat, di ba kamo daw ipakita mo ang healthy living, buligan yung mga puwasa. Kung Wala to. magkaang kalitsyon, itago mo lang. Kuot ka, putson mo sang kanula. Gawin mo na siya do, kaya hindi siya magkaon, dugay ka kuot siya. Putson mo sang kanula, isunod mo sa baba mo, hindi mo papakita sa ila. Hindi ko nang burden sa part nila mo, kita, Correct. nakilala tagi si Rajuman Oron, sa kilala, yan na mista, totoo gito yan na mista sa haro. Nagpagkahapon, na-stroke na taman kaon sang ano bala. Hindi, pagkaon na pero mapatay ka na sa pagkaon, mapatay ka mo lang nga busog. Oo. Diba? So, everything in moderation. Anyway, kabay pa nga, this is not going to be the last time na of the night kita diri sa aton nga programa. Salamat kay Dr. Ryndell Alava, ang head sa Western Visayas Medical Center Stroke Team, kay Sir Alvin Earl Sales. So, thank you, gid si Sir Alvin ang nag-coordinate sa aton, sa ka-registered nurse, kag si Ma'am Cheryl Aponte, registered nurse, member sa Western Visayas Medical Center Stroke Team. Abi mo, Rajan Marjorie, dumdumaan ko lang naman bali Sir Alvin kay inang sa kadamuon bala sang patients dira sa may Western Visayas Medical Center kay hindi mo sila pwede kapangindi sa mga pasyente. Mayo guro ngay mo ninyo buligay na lang kung may kinahanglan nyo gidang doktor, di ko masagay kumod da kay mareklamo nga ano man naman wala pa siya gihapon. Kag hindi ko mo sagot pinangaway. Oo, katuin ninyo kay balaan kun kapoy kamo mo na sila kay damo-damo kamo buligay lang. Oo. Hindi mo mga away kay karon bulungon man ako mo gyapon. Duma ko to nga na-admit ko to na nakig lang ko to kay nagtalang ang injection. Naglagos ko Lain na ako lain na hospital sa. Lain to nga injection ko. Tulambok ko lang to dok. Dutayan ako to. Nakabasa ko tong doktor ko gina na. Buot kida ko do medyo rock ako ni doktor si Doc Suyo. Wala maglakat ko mga nano ka naman ari ka naman dihaw. Oo, wala sa hamal niya. Hindi niyo pag-awayon ang doktor niyo or pag-akigan. Hamal niya kay ganun sala na tuslok ya. Way gid magsala na tuslokan gid ko nagtalang pa. Lalo ito hard. Hindi niyo pag-akigan or Amok na kontraya. Wala nyo, ginang imo
man na nila ang best nila. Kasi buligan taman bala sila nga somehow binuligay radyo man magi kun nami ang ginapakita mo sa ila. Willing man na sila nga magbulig-lig kay kumo nga gaobra sila da. Higan mo, singgitan mo kag kung ano ka da di ba? Buligay lang? Oo, buligay lang. Mara magwa ka mo sa ospital gayuhum mo lagat ta kilid agi nyo di bala. Sugat ay ka mo ga kusmod gayuhum. Kag mayo kon maamiga mo mga doctors dira radyo man magi. Kung kinahanglan mo na bala bulig or advice, di ba malay mo makaano ko mo ma-advice. Hapos mag-approach sa tao nga hindi mo kontra radyo. Mudlay mo sagay kay mo isang pangaway. Hindi nami. Mudlay ko nung bugat ko nung magyulong ko sugata mo ko nung lainay ka mo buot nga duwa. Di dapat mayara lang kamo sang maayo lang gid nga kuano. Pagtamdanay, especially biniligay para manina sa pasyente. Intindihan naton kisa galain dok no ga. Galain ng buot ka pasyente is pasyente or pamilya, especially kung ang pasyente nila do medyo ano bala, normal nga nagapanic sila. That is why believe man ko sa iban nga doctors radyo man magig mga nurses, wala na nila napatulan because naintindihan nila nga ano na dalasang kulba, some worries, pero hindi lang gid magpatama para hindi man ma-open man kag maigo ang balatsagon sang iban. Anyway, hopefully makakaupo nato liwat ang ato ng mga team sa mga doctors. Hindi ako magbasa. Ikaw naman wala pronounce no? Okay na, guro. Anyway, masunod nato nga bisita, doktor sa gihapon sa Western Visayas Medical Center, pero ato istoryahan to gidugay suicide prevention na naman. Oo. Pagdari na dahil sa aton nga panumbalik. Sa gihapon, upo diri ang inyong nga double M, iligid magbuya. Radyoman, Marjorie, Hapitanan Herbo. Radyoman, Magi, Arasuelo, Malariado. Oras Philippine Standard Time, alas 9:27. That time check was brought to you by Gillette. Gillette London Bridge Blades. 4 pesos na lang per blade. That time check was brought to you by Kidney Care. This time check is brought to you by Safeguard. Don't compromise. Trust only Safeguard. That portion was brought to you by Healing. Para sa hapsay nga tulog, mag-healing. That portion was brought to you by Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Trusted by moms. That portion was brought to you by Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Patunay sa tibay, may tagumpay. Mag-Bear Brand araw-araw. Shampoo, buhol, hair fall. Shampoo, buhol, hair fall. Ayoko na. Simpleng shampoo can make hair rough and tangled, kaya prone to breakage and hair fall. Shampoo lang, kulang. Use Cream Silk every day to keep hair fall away every single day. Di kayo bagay ni Mike. Malabo mata mo? Tara sa iyo. EO Executive Optical. State-of-the-art facilities, expert eye care. Hi, Bea! Ang ganda ng salamin mo. Pa, malinaw na mahal ko siya. Because love is seeing the best in each other. EO Executive Optical. Love your eyes. If you love your eyes, come visit EO Executive Optical today for expert eye care. With over 100 branches nationwide to serve you, EO has been voted by consumers as a Reader's Digest Trusted Brand 2016-2017 Platinum Awardee. Dagdag saya sa pamilya. Dagdag saya nandito na. Magic sarap. Mas pinasarap. Dagdag onion at garlic. Dagdag sarap at aroma. Ano mga lutuin all in one na. Magic sarap. Mas pinasarap. Dagdag onion at garlic. Dagdag sarap at aroma. All in wonderful na. All we need is magic. The mas pinasarap claim is versus previous formulation. All in wonderful. Maggie Magic Sarap. I, Marian Rivera Dantes,